Samtang sa Balita Entertainment, boom labruska naka-eksperyensya sa anxiety bangod sa lockdown. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Mula sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:10. Detalye na sa mga balita lokal. Wala sang may na record nga panibago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas karon nga adlaw. Sa ginpagawa nga COVID-19 update sang DOH Region 6 sini nga hapon, nagapabilin nga 164 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa nasamit nga record, 44 ang active cases, 109 naman ang recoveries kag 11 ang nagkalamatay.
Nadugangan naman sang 3 ka recovery sang Western Visayas, lakip diring isa ka 36 anyos nga babayi, 32 anyos nga lalaki lunsay taga syudad sang Bacolod, kag isa ka 28 anyos nga lalaki nga isa ka repatriated OFW nga residente sang Lezo, Aklan. Samtang handa naman ang Philippine Coast Guard para sa liwat nga pagbalik biyahe sa mga fast craft buwas nga adlaw Hunyo 20 sa syudad sang Bacolod pakadto sa Iloilo vice versa. Sunod kay PCG Commander Jensen Benjamin, iya na bisitahan ng Bredco Port area kag ginchekyar ang kahandaan sa masakayang pandagat nalakip na diri ang port terminals. Dugang pa ni Benjamin, may ginpahamtang na nga swabbing booth sa exit passengers sang Palangka Terminal para sa mga negrense nga magapauli gikan naman sa Iloilo. Ginklaro man ni Benjamin nga hindi na kinahanglan pa ang travel pass kag travel authority para makabiyahe ang mga pasahero sa baylo, dapat ipakita sang mga ini ang valid government ID kag kung wala sang ID, certification naman gikan sa tagsa nila ka mga barangay. Sa iban pang balita lokal, aminado naman si Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran, chairman sang Interagency Task Force, nga isa kadako nga pagpanghangkat para sa syudad ang ginhimo sang national government nga pagkakasang poder sa tagsa ka mga LGU sa pag-regulate sa mga LSI nga luyag magpauli sa tagsa ka mga lugar. Sunod kay Familiaran, wala na sang poder kag otoridad ang tagsa ka mga LGU sa pag-regulate sang tanan nga mga LSI, bangod nga bisan ang Notice of Acceptance kag Travel Authority nga trabaho ang gintugyan na sa bahin sang kapulisan. Bangod sa paghatag ligwa sa ginapatuman nga regulasyon, ginapaabot naman ni Familiaran ang pagdamo sa numero sa mga LSI nga luyag makapauli sa syudad sa palabuton. Samtang nagabot naman las 12:30 kainas ang udto sa Bacolod Silay Airport ang 137 ka mga negrense locally stranded individuals gikan sa Manila paagi naman sa PAL sweeper flight nga organisa sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Tanan nga mga pasahero sa sweeper flight sa ginpaydalom sa swab test para sa COVID-19 sa ila pagabot sa airport antes tugutan nga makapauli sa ila banwa o konsyudad. Una dirigin pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson nga ginatingwaan sang gobyerno probinsyal nga mapapauli ang tanan nga mga stranded LSIs, negrense OFWs kag returning residents. Iniagod matutukan ang matikang pagahimuon para masiguro nga hindi maglaton ang COVID-19 sa probinsya sa tion nga magbalik ang commercial operations sang airports kag seaports. Ginapangita naman sa karon sang mga kapulisan ang timbang sang pamilya Nolens agod may investigahan may angot sa natabo nga pagpangawat kag pagpatay sa isa ka Belgian national tinalikdan nga Miyerkules ang kagahon sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Henry Biñas, isa ka adlaw antes ang natabo nga pagsulod sang mga kawatan sa puloy-an sang mga Nolens, ginaligar nga nagpauli ang timbang nga babay sa ila lugar sa banwa sang Kawayan. Ang timbang nga nagatrabaho pagid lamang sa mag-asawa sa sulod sang isa ka bulan. Gintingwaan man sang kapulisan nga ma-contact pinagi sa cellphone ang timbang agod na makawaan sang pila ka mga impormasyon. Sa unang nga bes, nagsabat pa ang timbang apan gilayon man nga ginpatay sini ang tawag. Sa karon hindi pa makontak ang cellphone numbers ng timbang kag sa baylo nagapakig-angot na si Biñas kay Police Major Luel Garingganao sang Kawayan PNP. Naibaluan nga nagpatukod naman sang Special Task Force ang BCPO agud tutukan ang ini nga kaso. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Major Edison Garcia nga hugot nga ginapamonitor ang Ipogon hold-up group sa probinsya. Sunod kay Garcia, ginmando ni NOCPO Officer in Charge Colonel Romy Palge sa mga kapulisan sa probinsya nga hugton ang intelligence network agud madakpan ang amo nga grupo. Plano man sang NOCPO nga kilalahon ang mga foreigners sa probinsya agud mamonitor man ang ila kaluwasan batok sa mga nagapang hold-up.
Madumduman, ginkawatan kaginpatay ang Belgian national nga si Carlo Nolens matapos udlo ng sang Ipogon drug group o Ipogon robbery group ang puluyan sa Villa Angeles Subdivision, Barangay Villamonte, tinalikdan nga Miyerkules sang aga. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:16, detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:20, sa detalye na sa mga balita national.
Ginhangkat ni Anay Senator Antonio Trillanes IV ang Malacanang nga i-appoint si Vice President Leni Robredo bilang tagpamuno sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sunog kay Trillanes, kung luyag sang Malacanang nga ma-flatten ang curve, dapat nga i-appoint bilang chairman sang IATF si Robredo. Sa piyak nga bahin nin palayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagabulig si Robredo sa iyakaw galingon nga pamagi kag hindi na kinahanglan pag-i-appoint ang Vice Presidente sa IATF. Naibaloan ginapamunuan ni Health Secretary Francisco Duque III ang IATF nga sa karon ginapaydalom sa investigasyon sang Ombudsman upod ang iban nga opisyal sang Department of Health. Ginpahayag naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang may nabaton nga formal communication ang DOH gikan naman sa Office of the Ombudsman rason nga hindi na kinahanglan nga mag-leave si DOH Secretary Francisco Duque III sa piyak nga ginapaidalom ini sa investigasyon. Sunog kay Vergere, wala sila sang may nakita nga rason nga kinahanglan magbiya sa pwesto kung mag-leave si Duque. Madumduman si Ombudsman Samuel Martires ang nagpalayag nga magapatigan sa investigasyon ng iya opisina batok sa pila ka opisyal sang DOH. Lakip na si Duque bangod sa ginaligar mga irregularidad sa ahensya. Sa iban pa nga balita national, ginaabi-abi naman ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary Glenn Pahe ang patigayunon nga investigasyon sang Kamara angot naman sa ginaligar delay sa pagpanghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay Pahe, mag-aumpisa ini sa masunod nga semana kag ilay ni ginabi-abi bangod nagapate sila nga makabulig ini sa ahensya para ma-improve ang ila sini nga pamaagi sa pagpanghatag sang ayuda nga maka-apekt ukon sa mga apektado nga pamilya. Dugang pa, isa maninika kay gayunan nga mapalayag man ang ila sini nga bahin. Naibaloan nagapadayon na ang distribusyon sa ikadungang tranche sang SAP sa Davao, Caraga Regions 4B, 5 kag 6. Sa katapusan nga balita national, ginaduso karon ni Senator Christopher Bongo ang Senate Bill No. 396 ukon ang expanding the purposes and application of the Special Education Fund nga tuyo madugangan sang 1% ang pondo sa mga local government units para sa ilang mga programa may kangtanan sa edukasyon. Suno kay go, dapat mapalawig ang pagpatuman sang Special Education Fund para makabulig sa iban pang kinanglanon sa sistema sang pampubliko nga edukasyon. Dugang pa kinanglan sang pondo sa mga LGUs para sa ipatuman nga blended learning. Sunod kay go, tuyo man sa nga mga hagna nga magamit ang pondo sa pagpakayo sa mga eskwelahan, pagbakal sa mga kinanglan nga kagamitan, benepisyo sa mga manunudlo kag pagpatuman naman sang alternative learning system. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:24, detalye sa mga balita international sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nasa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatindot sang aton dugo kag atay. Ini man ang may active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 13 dias nga lapsag sa United Kingdom bangod sa COVID-19. Sa report ng UK National Health Service, wala sang underlying health condition ang lapsag nga napatay kahapon Hunyo 18. Naibaluan ng lapsag ang pinakabata nga napatay bangod sa amo nga virus. Sa karon naglamot naman sa 62 ang nagkalamatay sa UK bangod sa COVID-19. Sa Balita Sports, excited kag nakulbaan ang ana Houston Rockets center nga si Yao Ming sa natalana nga pagbalik sang Basketball League sa China matapos na untat bangod sa COVID-19 pandemic. Ang Chinese Basketball League nga nag-umpisa sa tong Nobyembre ang ginpauntat sa tong Pebrero 1 bangod sa outbreak kundiin, nagpatay sang 4,600 katawo sa mainland China. Sunod sa CBA, magabalik sini nga bulan ng hinampang nga patigayonon sa Qingdao City sa probinsya sang Shandong kag Dongguan City sa Guangdong Province apang hindi pagpanugutan nga may live audience. Sunod kayaw, excited siya bangod sa ukon isa ini ka indikasyon nga may posibilidad nga magbalik sa normal ang tanan apang nakulbaan sa gihapon bangod sa nagapadayon nga pandemic.
Sa detalye naman sa Balita Entertainment, ginako naman sang aktor nga si Boom Labrusca nga bana sa aktres naman nga si Desiree Del Valle nga naka-eksperyensya siya sang anxiety attack samtang naka-quarantine. Suno kay Boom samtang naka-lockdown, madamo siya sang napaminsaran kag nagasigi lang siya sang paminsar sang kun ano-ano. Nagpasalamat naman ang aktor nga nalampuwasan niya ini pagi sa pagpangamuyo kag pag-exercise. Nagpasalamat man si Boom kay Desiree bangod dako ang nabulig sini sa iya nga anxiety. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:32. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal, national, international, sports, entertainment. Dito sa gyapon sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Hunyo 19 tuig 2020. Upod sa inyo lagad Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.